Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Webes, Petsa 9 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2021. Kag mayarat na lamang kita mga kabombo sang 16 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sila mga puloy-an, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live. Maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no. Live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa aton nga mga headlines, nagpanawagan ang Department of Social Services and Development, ang DSSD sang Bacolod no, sa mga senior citizens o kung sa ilang mga himata nga hindi pagpatihan ang mga text messages bala nga nagapahibalo nga iproseso na ang wala na claim nga COVID assistance. Una din no, nagpaandaman ang Department of Trade and Industry nga hindi pagpatihan ang mga text messages angot sa unclaimed assistance sa baylo i-delete ini no kag i-block ang numero. Suno kaya DSSD head pa si Tatiaro, wala nagapadala sang mensahe ang DSWD angot sa unclaimed financial assistance kag wala na nagapanagtag ang DSWD sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program atong SAP bala. Bangod na ubos na ang pondo nga gin-provide sa Bayanihan 1 kag Bayanihan 2. So ginaathag nato no nga wala sang unclaimed assistance nagikan sa DSWD no. Kung may matek sa inyo, scam na. Bawo nagahilapit na nga daan ng Pasko no, may mga tawo pa nga nagapanunto. Ara pagid bala ang mga naga-text man nga nagdaog ka kuno sa promo, magkontak kuno sa amo sini, tapos may balayran antes mag-claim. Hindi gid kita dira magpate no, wala sang easy money kundo matsyag ta arang grasya kuno abi nga nahulog sa langit, arang too good to be true. Then it's not true mga kabombo. Hindi kita magpa-scam. Ining mga scammer bala no, ka mga kabalan, may mga alam pero ginagamit sa hindi maayo ang ilang kaalam kag abilidad. May maintuan man kamo abi, hindi makamugihapon magdilanto sa ginahimo ninyo. And speaking no of pagpameke mga kabombo, may ara man sa mga nagapameke sa ilang vaccination card. Moabi guro nila makalusot sila apat ka mga empleyado sang Sagay City nga nagatrabaho diri sa syudad sang Bacolod ang nadakpan nga ginpeke ang ilang vaccination card. Inibangod no nga naga-require sa vaccination card ang ilang opisina kag kun hindi abi vaccinated kinahanglan nga magpaidalom sa RT-PCR test. So you have a choice no, kung hindi ka magpabakuna, paswab kada simana. Nadakpan sila bangod nga may ara bala sang kaugalingon nga vaccination program ang ilang opisina. Nagbakal sang ilang vaccine, nagpatigayon sa kaugalingon nga schedule. Tinatingala ini nga human resource bala sang ilang company nga sa Bacolod LGU paya ang mga ini nagpabakuna. Tapos palareho man ang ilang penmanship sa vaccination card nga ilagay ng presenta. Bango derege na verify no sang HR sang nasambit nga kompanya sa Bacolod City Health Office kag nadiskubrihan nga wala sila sang record. Ka mga tunto no, kundi naguba pang ilang kredibilidad, offense gid ining pagpameke no, falsification na especially nga may kaantanan sa COVID pandemic. Ma-enjoy ka lang ya sang pribilehiyo sa mga vaccinated tapos hindi ka magpatublo. Kung hindi kita magpabakuna, comply kita ino nga magpaidalom sa RT-PCR test, hindi kaya mameke, i-photoshop no ang dokumento kay abi nyo, hindi ka mo madakpan. Dugay-dugay aton man na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Grace Lynn Lubaton tuhoy sa status sang vaccination sa syudad sang Cadiz kung sa diin malapit no mga kabombo sa 80% na. No, malapit 80% na sa ilang target population ang natublukan sa COVID vaccine. Kag ining syudad sang Cadiz no, rank 1 man sa 3-day national vaccination sa bilog nga probinsya sa kapin 33 ka mga local government units. Aton man na checkeron ang tuhoy sa 352, 352 ka mga rookie nga pulis diri sa Western Visayas
nga naggraduar sa ilang training program. Aton man kuhaon ang detalye tuhoy sa isa ka sultero nga nasapuan nga patay sa Banwa sang Calatrava. Kaga may ginpatigayon man nga drug by bus operation no ang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Purok Neptune Singkang Airport. 190,000 kuno kapin 190,000 pesos nga balor sa nga illegal nga droga ang nakumpiskar sa by bus operation ng ginpatigayon sa Singkang Airport. Diri kita na sa aton nga balita nasyonal, si presidential aspirant kaga Senator Manny Pacquiao hindi kuno magpamalibad in kaso nga magpabutsyag sang suporta si Presidente Rodrigo Duterte. No ginambal ni Pacquiao nga gina-welcome ya kon i-welcome sini ang suporta ni Presidente Rodrigo Duterte in kaso nga i-endorse siya bala sang presidente bilang iya kaugalingon nga successor. Una nang ginpahayag no sang Malacañang sa karon nagapadayon pa nagapangita pa ining si Duterte sang luyag sini nga magbulos sa iya kuno nga magaserbe sa publiko. So ginpamangkot si Pacquiao kun siya ginman abi kuno ang i-endorse sang presidente, okay lang bala sa iya? So iya nga sabat okay lang kay ginabato niya kuno ang tanan nga suporta abang hindi kuno iniya magapangayo sang kay Duterte sang endorsement kung si Duterte kuno yang proactive nga magambal din amo lang nang iya nga pagbaton tutop sa karon wala pa no sang formal kaga official nga ginwithdraw ni Senator Bongo ang iyang kandidatura wala pa gihapon so valid pa ito gihapon ang iyang candidacy sa pagka-presidente gin-announce nilang tuya sang tinalikdan ampot kung ano ning iyang ginahulat sa karon wala pa man no nakapabutsyag si Duterte kung sino sa mga presidential aspirants ang iyang suportahan si Mayor Isko no sa nga tinalikdan nagpabutsyag man nga duluyag to niya nga i-adapt sa iyang senatorial slate ang presidente. Samtang nagapakigangot kita mga kabombo kaya Bombo Gracelyn Lobato no kaya aton to check karon dugay ang pila ka mga balita nga natipon sang patrol. So diri kita anay no sa aton nga special project nagapadayon ang aton nga special project mga kabombo no kaga sini nga Disyembre duga nga pamaskwa ang ihatag sang Bombo Radyo sa inyo. Gusto nyo man bala makaangkon sang sini nga klase sang radyo plus 3,000 pesos nga cash? So pamatian nyo sang maayo ang aton nga mechanics ha kay kadamo sa mga nagasala bala kang nagakadto diri nga hindi man insaktong ila ginadala nga mga radyo kun ikaw ang nakabaton sa nga radyo no nga nakalansang nakapon sa isa lamang ka AM station hindi maliso no sa isa lang ka AM station ang mabatian kadto na diri sa Bombo Radyo Bacolod agud ina ang mapabayluhan. Ginaathag lang naton ang ginabaton diri nga radyo ang ginhatag sa inyo sang iban nga station no, iban nga network. Amo lang nang amon nga sarang mga mabayluhan AM station ha, hindi FM station. May mga nagpadulong diri ang ilang nga dala nga radyo guba o kun ang ilang nga radyo nga daan nga ginbakal, mayara man radyo ginhatag man kabombo. So hindi na siya valid no. Ang dalon nyo diya ang mga radyo nga ginhatag sa inyo sa mga competitors sa nga Bombo Radyo nga AM station kag hindi maliso sa ila lang sarang mapamatian. So hindi yabot silingon nga madala kamo di sang maskin ano lang nga radyo tapos bayluhan na dayon kagaan kamo sa nga 3,000. Ang ginabaton dire ang mga ginahatag lang sa inyo no sa iban nga AM stations particular na sa nga Action Radio kaga RMN nga nakalansang sa isa lamang ka istasyon kag hindi maliso. Usugod Disyembre 1 kaga Disyembre 25 tuig 2021 kamo sara nga makapabaylo kaga amon inaislan sang brand new sara nga maliso no sa anuman nga station AM man abiyo kon FM may LED kag flashlight kag rechargeable nga klase sang radyo plus 3,000 pesos 3,000 pesos nga pamaskwa. Klaro ang aton nga instructions ha magdala sang valid ID sa inyo pagpabaylo sang radyo diri sa opisina sang Bombo Radyo Bacolod during office hours. 59 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Singation ato na check karo ng mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jaire, sa kasultero ang nasapuan patay sa Banwa sang Calatrava. Bombo Jaire, ang ining sultero ang hiningalanan kay Noni Boy Pales, no? Noni Boy
Pales, residente sang San Isidro, Banwa sang Toboso. So Bomojaire ang Toboso kag ang Calatrava ang tuparay lang ini no nga mga banwa didto sa norte nga bahin sang aton sini nga probinsya. So Bomojaire ang biktima ang mayara sang pilas ukon igo sang armas pangluthang sa agtang kag sa iya sini nga liog no rason nga napatay gid ini. So Bomojaire ang investigation diri sa Calatrava Municipal Police Station nga ining biktima ang nagikan sa balay sang iya nga amigo Bomojaire dira sa barangay Minapasok no sakop sang Banwa sang Calatrava. Ang iya sini Bomojaire nga obra naga-sideline ni siya sang kapon no pangkapon sang baboy Bomojaire. So ang iya sini nga amigo no ang ikatuan niya dito sa Minapasok kag gulpi lang may nag chat ini sa iya no nga matabo no nga wala ta kay balo kung abyan niya ato o kung isa sa mga gusto magpakapon sang baboy abi no kuanta ni sang concrete nga information sa hepe no sang Calatrava Municipal Police Station nga si Major Roberto Enjape Jr. Bomojaire samtang ining biktima Bomojaire ang nagdali man halin sa balay o kung puloy-an sang iya sining amigo kang nagsakay sa iya nga motorsiklo kag sa amo nga tion Bomojaire ang tubig sa overflow no kay may overflow na da Bomojaire mo lagyan nila lapaw na so wala nakatabok ining biktima na posible nagvener pa ini no naghulat sang tion nga magnubo ang tubig. So Bomojaire base naman no sa pag-imbestiga sa ato sa mga kapulisan ang pagpamangkot nila sa mga natawhan nito no malapit sa area mga alas 4 kagina sang kaagahon no may nabatian sila nga duha ka mga lupok no kag sang alas 6 sang aga nasapuan na lang ang biktima Bomojaire nga wala na sang kabuhi malapit sa iya sini nga motorsiklo no kag sa kilid lang sang overflow Bomojaire. Grabe, Bombo Grace, sa agtang gid no ang igo. So ang na-recover sa crime scene is pila ka mga bala, Bombo Grace? So ang na-recover sa mga kapulisan Bomojaire sa crime scene, mera sang cellphone kag mera sa nakita empty shell no kag wala pa may baluan Bomojaire kung anong kalibre sang armas ang gingamit no sa pagpatay sa biktima Bomojaire. Pilang edad sining soltero, Bombo Grace? Ang edad ni Bomojaire ni Noni Boy Pales 19 anyo. Wow, kabata pa no. Kaga legal man bala Bombo Grace no, ang iyang ginahimo no. Mas manami nga makuhaan gid na naton sa nga background no sa aton nga nakapulisan kung anong record sining biktima kag kung ano man ang mga posible nga anggulo nga ginuthang ini siya. Yes, Bomojaire. So, ginpaningwaan taman nga makuhaan sang tingog diri ang aton nga hepe sang Calatrava Municipal Police Station but he is not available, no? So, Bomojaire, ang dugang nga detalye kag background pa sining biktima ang aton lang bantayan buwas nga adlaw. Bomojaire, kadto kita sa isa ka drug by bus operation nga ginpatigayon sang CDEU, no? BCPO City Drug Enforcement Unit. So Bomojaire may ara sang more or less no 190,000 pesos ang recover kay Ernesto Cardenas no. Ernesto Cardenas Bomojaire nagaedad sang 41 anyos. Ini siya ang street level individual no kag ginpatigayon ang drug by bus operation sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport. Bomojaire sinilang gid nga gabi no kag ang biktima o kun ang suspetsado no sa sining drug by bus operation Bomojaire according sa iya kagina kay ato kita to ginpamangkot siya kung ano ang iya sining obra. So wala siya sang obra but ligad ko no naga-obra siya bilang isa ka gatherer no sa isa ka newspaper Bomojaire. Anong i-obra Bombo Grace? Gatherer. Doon nagapang tipon siya sa mga impormasyon sa isa ka newspaper? So wala Bomojaire gin specify kung anong ginatipon niya but siya Bomojaire sa isa ka publication no news publication nagaobra sang una.
Do ka talo, Kag ini umang siya, tani, no? Tinga, nahalin to siya Bombo Grace, sa amo tong obra? wala na ko ba mo dyan nakakuha sang further information regarding sa iya sining last nga occupation. But ini siya, according kay Police Lieutenant Joven Mugato, ang head ng CDEU Bambojaire, ang newly identified or drug personality Bambojaire. So, nagabugat no sa 25 grams ang iya sini nga ginahuktan nga illegal nga droga. Kag pagpasakaan siya sa kaso nga Section 5 and Section 11, Mambo Cherry. Ka mga dalagko, bala lately, Bombo Grace, no? Sa mga nagakumpiskar, bala, sa nga aton nga mga kapulisan, nagalapaw sa Shenmil, di ini ginakuha sang sining mga pusher man. Kag isa pa Mambo Cherry, pulan na sa Disyembre, no? Basi tiba-tiba man, may mga 13th month man kag Wow, dira ganina kadto, Bombo Grace, Yes. sa droga, no? So, ano na kumbaga, mapabongga man sila sining nga Disyembre. Tingatong sining mga kapulisan, especially sa operatiba sa CDEU, ang sige-sige sa gihapon ang patigayon sang drug bypass operation o kung mga ano pag operation regarding sa illegal nga droga. So, ining si Ernesto Cardenas Umojaire o kung alias Junjun, no, may ara sang 4 ka mga kabataan sa iya sining asawa, no, nga nagbulagay naman sila gani kag subong may ka-live-in partner siya. So ang balay dito kagaina nga gipatigayunan sang drug bypass operation, hindi to iya balay kundi naga-rent lang siya kag according sa aton sa nga informant kagina, no, 1.5 pa kuno ang rent mo Jaire. No, 1.5 per month, Bombo Grace. Do kumbaga do ang balay ginahimo man na siya drug den? Wala lang ko Bobo Cherry kuha gid sang info about dira, no, pero wala man nag-say diri ang aton sining head sa CDEU kung ma-consider siya drug den. Amo na siya Bombo Grace ang bypass operation nga ginakatuan man kaina ni City Director? Yes, Bobo Cherry, but kagina wala na dito ang aton sining City Director, no, nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Pero kay ang information niya nabaton no, isa siya sa ara dito kag na-accomplish ining drug bypass operation. Kag Bojaire, stand corrected, no, more or less 28 grams. Kag ang exact price diri ang 190,400 pesos. Bojaire. So ang suspect Bojaire ang gindala na sa kustudiya, no, sa Police Station 8 for proper disposition. So Bojaire, pamatian ta ang pahayag sang head sa City Drug Enforcement Unit nga si Police Lieutenant Joven Mugato. Na-recover natin dito ang 8 tanan ka sachet nga ginapatihan ng Shabono. Isa ka 1,000 pesos na by bust money. Valor ini more or less 28 grams. Approximate 190,000 pesos. Nagkanda kita ni surveillance mga 6 to 8 days ng aking surveillance siya, ma'am. Sa sir, sa Dr. Kaagi Dakop sa una pa? Negative din siya, ma'am. Accordingly, bago lang ni subukan sila na panak. Ano na siya, sir, ang iya obraanay? Wala, ma'am. Mali lang sa tambay-tambay. Tapos, hampang lang da sa sugal-sugal da sa ambal sa mga tao. Hampang tungkit da. Tapos, ang may live-in ni siya. Bali ang bulag isa sa una niyang asawa. Amo na ang ginapuyo. May kabataan isa sa una niyang mga asawa. Pero ang ginapuyo sa bunga mo ng live-in partner niya, ma'am. Yes, Bojaire. So, nabatian ta ang statement, no, nagikan sa atong sining head sa CDE. So, Bojaire, atong pagid nga lauban, no, ining pag-engage sa illegal nga droga ang madula na diri sa syudad sa Bacolod kay sa City of Smiles balati kadamo pagidya, no, sang naga-engage kag dapat madula na ini kapin pa mo Jaire nga ang mga ka-engage sini o kung nagabaligya ang mga kapabata mo Jaire.
Gani ba mo Grace no? Kaning kay dumabudlay ginaguro ang ginahambal naton nga madula gid ang illegal nga droga kay anom katuig na gani nagpromesa man to gani ang aton nga presidente nga within 6 months kuno madula man ang droga diri sa Pilipinas pero manugtapos na nga termino do kabudlay gid do wala gid nadula no? Yes, Bombo Jerry, kabudlay gidulaon ang isa ka bagay nga nagapatalang malasim mo abi mo mayo pero hindi gid. Amo gani pero nagapadayon man ang mga information dissemination bala Bombo Grace no sang aton nga mga otoridad agod nga hindi mag-engage ang mga kabataan diri kay sakto na ambal mo kaina nagapabata ang mga nagasulod kaga kasubo gid no amo ning mga hitabo. Yes, Bombo Jerry, kag matingala ka no, ma-surprise ka kung madakpan na bala Bombo Jerry. Ako tong mo kung pila ang edad mga yambal binili line of 2 no ang ila sining edad pero kung imo lang taon do line of 5 lang line of 4. Amo na ganing isa man bala Bombo Grace ka disbentaha sa mga nagadroga kay magluwas Bombo Grace nga naganiwang nagalain ang itsura no do nagalosyang bala nga ginatawag wala gid sang maayo nga ihatag sa ato ng illegal nga droga amo na sa mga curious dira no kun sa mga nagakabatsyag bala sa peer pressure hindi gid kamo magsulod. Kay matiis ganda kagig sa Tagalog pa Bombo Jerry no gabalor ka tuod gaganar ka tuod pero galaw ay kaman kagang imo sining soul no amo ang nagakasunog man Bombo Jerry. Correct. So Bombo Jerry magkakadto naman kita sa iban ta nga mga balita dito sa syudad sang Cadiz ang aton sining nga alkalde no ang nalipay man Bombo Jerry sa nga accomplishment. May mga ginapang-accomplish tayo Bombo Jerry sa bahin sang vaccination. No? Dumduman mo ang Pinalangga mo na Bombo Grace nga syudad ang Cadiz, no? Yes, Bombo Jerry. Pinalangga mo na nga syudad ang Cadiz. Of course, Bombo Jerry. Kaya ako Bombo Jerry nag-star, no? Kag wala na ako Bombo Jerry ka puli-puli, no? Ginapang musta taman sila. Biglan pa paano? Labi na Bombo Jerry sa kaayong lawas. So Bombo Jerry, ang Cadiz City ang nangin rank number 1 no sa 33 ka mga LGUs diri sa Negros Occidental. So, kung madumduman ta mayara sang 3-day nationwide vaccination nga ginpatigayon diri sa aton nga pungsod kag diri sa Negros Occidental Bombo Jerry successful man ang natabo nga 3-day nationwide vaccination. So, ang total nila Bombo Jerry is 24,954 sa tatlo ka adlaw nga nabakunahan. So, sang wala pa ni prior to this 3-day nga vaccination, Bombo Jerry, mayara lang ang syudad sang Cadiz ang 30+% no nga fully vaccinated. Sang natapos na Bombo Jerry, mayara sila sang 60 o kung 65% no sa mga complete o kung fully vaccinated Bombo Jerry. Sa first dose naman, mayara sang 75%. So, kung imo nga i-analyze, no, malapit na lang gid Bombo Jerry sa 80%, no, nadugang pangadaan sang pagkatapos sang 3-day nationwide vaccination, padayon gid ang pagbakuna sa gihapon. So, may ara sang pinaman ka porsyento ang nagdugang. So, Bombo Jerry, ang syudad sang Cadiz kung maduduman ta madamo man diri ang nangin positibo sa COVID-19. So, isa ka manaming ini nga balita para sa syudad no kay malapit na lang gid sila sa herd immunity kay nag-increase man Bombo Jerry aton nga porsyento no dapat 80% no kung 70% na lang abi. So Bombo Jerry pamatian ta ang tingog sa diri sa aton sining nga ilangga ang alkalde sa syudad sang Cadiz nga si Mayor Bading Escalante. Before ang mega itong 3 days na vaccination drive, national vaccination drive natin, 38% kinisto vaccinated. But after sabto, mga 65% pa kami. No, 65%. Isang target, isang target. I'm talking the target. And that was a week ago. And since then, may daily, sige na daily na mga average, may 1,500. So, is another 10,000 ang nagdugang. That is probably equivalent to another 10% man. No, so, as of the moment, ang Cadiz, more or less, mga
mga 75% kami sa target. Ang first dose na siya 75%, ang second dose naman mga 60% kami. Malapit na lang, no? Lapit na lang mag-80%. Lapit na lang mag 80%. Yes. That's why ang target naman is before the end years, ma-reach naman ang 80% or more. Yes, and congratulations, Mayor, because number one ang inyong LGU sa 33 ka mga LGUs diri sa Negros sa pinakamandamo nga nagpabakuna. Anong mahambal? Well, of course, that's number one commitment sa aton mga frontliners, ang vaccination team naton. And grabe ning ila trabaho. Sometimes napululi sila during that time, napululi sila tagalas media at tagalas G sa ila balay. Kuti ako na to sa barangay, and gulpi lang magdagsa ang mapabaksin, hindi man nila mamasikway. Hindi mo man matabog. That's why sometimes they call sa City Health Office nagapadugan vaccine. No, kaya kulang ang vaccine na ibala nila. So that's a good indication na ang pumuluyo mismo sa syudad sa Cadiz. That's why ang what's imo pamangkot, nagpasalamat kita not just sa ating vaccination team, sa ating frontliners, headed by Doktora Ibanez, ang among si City Health Officer, but likewise ang pumuluyo kay sila mismo they came in drone para magpabaksin. As we speak, hapon I think 1,000 to 2,100 pang nagpabaksin. No, that's daily output no sa syudad, no sa vaccination center na to. Kung amula na akon ang output ang aton lang taon, it really needs ang cooperation sa pumuloyo. And I believe na the people of Cadiz has embrace ang panawagan na dapat we have to be vaccinated. Yes. Because of the output, because of ipakita sa pumuluyo, 2 days, 3 days ago, in-open natin ang City Parks. It has been closed for the past almost 2 years, no? Siradhanan natin. Pero kung City Park natin, bago lang din na siya ma-renovate. And may 2 stories kami na widescreen TV. Dako kayo sa television. So, atat na ginapumuloy ng lang daw mag-enjoy na sa newly renovated na City Park. And because of this, pag-ugyon nila gin-open natin a couple of days ago. That is a sign of gratitude from the officials in the city of Cadiz sa pumuluyo. Jaire, so napatian ang positive message sa atin sa mga alkalde sa Cadiz. Amo gani Bombo Grace kag mayara pa dayon no sa nga ikaduha pa nga round sa nga mass vaccination sa December 15 tubtob December 17 naman sulauman gid nga magasaka pagid no ang number sa nga mga vaccinees sa Cadiz. Yes, mo Jaire, kay madamo pagid sa mga wala nakapabakuna no. Kag mo Jaire ginakalipay tama no ang positibo nga pagpatol no o kung ang interes para sa mga katawan sa syudad ng Cadiz. So, kami patani nga mga modelo, hindi nga syudad, sa iban pa nga mga LGU, po Jaire, nga nubo sa kihapon, no, sa ilang turnout sa vaccination. So, mga Jaire, makatulong makita sa sining mga kapulisan, no, diri sa Western Visayas, kaya po Jaire, sa 352 sa mga nag-graduar, no, kung 352 nga rookie cops graduated sa field training program sa Western Visayas, Jaire. So, ang ini nga mga naggraduar, Jaire, no, mag-training pa 6 months, no? Isa naman ka panibag-o nga training naman niya. Lain naman nga, kumbaga, field, no? Kung pagtulunan, ilang makabig sila o kung kabigon sila na total nga police na gid sila, Jaire. So, ang ini nga pag-graduate nila pang Jaire ang katigayo no sang kagapon nga daw o kung sang December 7. So ginkuan ni sang pahayag o kung ang spokesperson sa PRO6 na Lieutenant Colonel Arnel Soli. So Jaire man namin nga balita no kay
or magtapos o kung magbulag or magtakop ang tuig sang 2021 ni ara sang masobra no sa 300 nga man nga rookie no kag naman sa basta magkayari ang training nila kay ang PSFCC no program 6 months ini siya so another 6 months pagid para nga matawag sila na police na gid po So, Bombo Grace, ano to no, nga sa program pa lang sila yan nag-graduate. So, may other program pag sila nga i-eskwelahon, pag ko na paidaluman, antes sila nga mangin police gid. Yes, Bombo Jerry. So, pagkatapos na, i-declare na no, sila na mangin police. So, supong may nagkapatigayon sa Bombo Jerry ahead sa ila sa training. So, doon nga matapos na, no, ang mga nauna sa ila, kag sila naman ang magadason. So, sa 352 participants, may ara sa 287 sa mga lalaki, kag may ara sa 65 sa mga babae. So, wala pa na. Ang data kung pila ang mga nagradua sa kada probinsya. No? Sa kabilugan, sa Region 6, 362. So, kaluyan naman mo siya ining mga nagradua, no? Kay hindi nga basta-basta ang training kag ang gasto. Ang mga kinikanan sini ang nagapulok-pulok na gid ng mga graduate mo sa ang ila sini yung mga hinata o kabataan. Kung saan mamatian ta no ang statement nagikan sa ato sini nga spokesperson sa PRO6 Lieutenant Colonel Arnel Solis. 352 mga bago na ito nga pulis nagtapos ang ilang field training program no o OJT ini nga field training program 6 months ini siya no and part ini sang training sa mga bago nga pulis hindi sila maging full-fledged nga police officer kung hindi sila mag-agi sa field training program. 6 months ining field training program and after that may ara pa silang BISOC training no or basic internal security operations course. So kung saan ho ng schedule magahulat-hulat lang na sila kaya hulaton pa naton nga matapos ng mga naunang klase sa ila. Pila gani sir ang lalaki diri kag ang babae? Out of this 352, 287 diri ang mga lalaki and 65 diri ang mga babae. So, sir, pila di ang ara sa Negros? Hindi na to, no? Nakuha ay yung exact number kung ang pila ang sa Negros, pila ang sa iba niya mga provinces. Pero ang nakuha natin niya data, ina siya for sa kamilugan na siyang Pro 6 nga record na. Okay. Ano, sir, ang mensahe diri sa PRO6? With this, we are hoping na slowly na-equip nato ng aton nga mga bagong mga kapulisan sang necessary knowledge, skills, no? Nga pwede nila magamit pag mag full-time duty na sila no sa mga different areas across Western Visayas and ini tama gid ni kay importante tungod nag-learn diri sila sa police community relations, investigations, traffic patrol so ang ini nga mga bagay dako gid ni nga bulig para pasangkat bakit ang ilang isipan pag-abot sa ginatawag na trabahong pulis. Sere, so abo to no ang pahayag ng ikan sa PRO. So, sere, so hindi lang basta-basta Philippine National Police. So, sere, according kanina sa itong hepe, no, sa probinsya, at yung palagi, dapat manging isa ka pulis ng Panginoon. Correct, Bombo Grace, no? So, congratulations gid sa mga naggraduar nga mga kapulisan kaga kabay pa masarangan nila, no? Kung matigayon gid kompleto gid sila nga mga graduate gid sa pagkapulis. So, Bombo Grace, kamusta sa karon dira ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Ari ba mo Jaire, no? Nagmalamala na ang pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod, labi na gid sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, mo Jaire kay sang kagabi, no? Kag hasta pa sang hapon, no? Ang ulan bala. Sige lang, wala untat. Pag untat man pro matalithin naman kag amo na magabasa naman ang pilata ka mga dalanon. Pero subong diri mayo-mayo kay mayo ang pagdudalagan sa mga salakyan kag motorsiklo unlike kagabi basa-basa gid ang dalanon.
Amo gani Bombo Grace no, kagado ma-feel mo na gid ang Christmas bala Bombo Grace kay katugnaw na gid sa nga dapya sang hangin maayo man kay labay lang no ining mga pangulan bala hindi gid tuman kakusog kaya agud hindi bala man bala makatuga sa nga madamol bala nga pagbaha no, malawak nga damo nga pagbaha no dire sa syudad. Yes, Mama Cherry, kay subong daan parik-parik ang mga katauhan kag amo na bulan sang Disyembre no ti madamo naman mo Jerry sang grasya nga nagaabot kapin pa diri sa aton sa Bombo Radyo Bacolod nagapangatag man kita sang mga madamo nga grasya ti mga utod ta dayon man kadto sa mga pila ka mga establishments kag magbakal sa mga gusto nila kinanglanon kato na lang panugyan magbantay gid halong no hindi lang sa panahon sa bong nagulpi lang gaulan kundi sa coronavirus. Correct, Bombo Grace. Sige, Bombo Grace, madamo, gid nga salamat. Yes, Mama Cherry, ini si Bombo Grace din na ba ito, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 16 minutos ang nakaligad sa taknalas 10 sang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon singa gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz subong man sa mga nagatutok na sa aton nga Facebook Live, especially kay Ma'am Anili. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat-wa sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power
power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,